Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Nobyembre 24 tuig 2023. Parada sa pagsug-alaw ka fiesta hiwaton sa Nobyembre 28. 45 ka mga mangunguman na kabaton ka financial aid halin sa PCIC. 20% nga diskwento sa buwis tugtog na lamang sa Disyembre 29. Kahilwain Food Festival generally peaceful. Santa Barbara Varsity Athletes nakaagam ka 27 ka medalya sa PIVA Meet 2023. Suguran paagi sa pagparada palibot sa poblasyon ang selebrasyon para sa annual Patronal Town Fiesta sa Santa Barbara sa Disyembre 4. Ang parada ang hiwaton Nobyembre 28 1:30 sa hapon. Ini ang pagasakupan ka militar kag kuhasa military, municipal kag barangay officials and employees, Department of Education, national agencies, private sectors, organizations, clubs, associations, NGAs, NGOs, kag motorcycle club organizations. Parada sa pagsug-alaw ka fiesta, hiwaton sa Nobyembre 28. 45 ka mga mangunguma sa Santa Barbara ang nakabaton ka financial assistance halin sa Philippine Crop Insurance Corporation o kon PCIC Nobyembre 24, 2023. Kadaman sa mga mangunguma ang nahalitan ka bagyo kag mga peste sa kaumahan. Ang tanan nga mga benepisyaryo ang rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o kon RSBSA. Samtang padayong naman nga nagapanagtag ang Municipal Agriculture Office kalibre nga binhi kaparay halin sa DA Philippine Rice Research Institute o kon PhilRice kag Rice Competitiveness Enhancement Fund o kon RCEF. 45 ka mga mangunguman nakabatod ka financial aid halin sa PCIC. Sino kay Santa Barbara Municipal Treasurer Rosario Ana Guaro, tugtog na lamang Disyembre 29 ang 20% nga diskwento sa buwis sa lupa, balay kag makinaryas. Kag sa Enero tugtog Marso 10% na lamang ang diskwento. Samtang renewal naman ka business permits ang natala nga magasugod Enero 2 tugtog 20%. 20% nga diskwento sa buwis tugtog na lamang Disyembre 29. Suno kay Police Captain Jojo Octavo, Deputy Station Commander ka Santa Barbara Municipal Police Station, generally peaceful ang paghiwat kakailwayan Food Festival kung sa diin magatapos na ini sa Nobyembre 26, 2023. Samtang ginapangabay man ni Police Deputy Commander Octavo sa mga kabataan nga hindi maghimo kagamo tungod dapat mangin masadya ang pagselebrar kakahilwayan. Gani ila man ginaapilar sa mga ginikanan ang proper guidance sa ilang mga bata. Kahilwayan Food Festival generally peaceful. Nakaagom ka 11 ka gold, 13 ka silver kag 3 ka bronze ang Santa Barbara National Comprehensive High School Tangents Athletes sa giniwat nga PIVA Meet 2023 ukon Province of Iloilo Varsity Athletics sang Nobyembre 17 to 19 sa Iloilo Sports Complex. Ang PIVA Meet 2023 ang ginlunsar para maimplementar ang DepEd Sports Program kag makadiskubre ka mga estudyante nga may potensyal sa athletics subong man nga makaagom sang eksperyensya sa sports nga ila pagasakupan. Ini ang gintabungan sang 14 ka public elementary kag 25 ka secondary schools. Sa piyak nga bahin na pilihan naman kay Iloilo Sports Development and Management Office, Sanday Adrian Pangarotan, isa ka grade 10 section 8, kag si Jetro UC Vero, isa ka grade 11 BPPA nga magarepresenta sang probinsya ka Iloilo sa National Batang Pinoy Games sa palaabuton nga Disyembre 17 tugtog 22 sa nga hiwaton sa Metro Manila.
Si ADNS Pangarotan ang nakakuha ka gold medals sa 1,500 meter, 800 meter, 400 meter run, 4x100 meter kag 4x400 meter relay run. Samtang si Jeter U. Severo ang nakakuha ka gold medals sa 4x100 meter, 4x400 meter relay, kag silver naman sa 100 meter, 200 meter dash sa nasambit nga kompetisyon. Santa Barbara Varsity athletes nakaagom ka 27 nga medalya sa PIVA Meet 2023. Kag amuyadtong natipon nga balita sa bunga adlaw. Tugtubwa sa pareho nga oras kay istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News.